People will always come and people will always go. When they come, we welcome them gladly. And when it's about time for them to leave, we release them wholeheartedly. God is taking this weak and this frail and not so special of an animal in order to show forth His glory. That is why glory in the church. Falling on your faithfulness at the end of all my best. God, I come, you've done the rest. Welcome! And this is our 30th Foundation Celebration! Here I am once again, falling on your faithfulness at the end of all my best. God, I come, you've done the rest. Your cross, my confidence, your death, my plea, your resurrection, my cry of victory. You thought of everything, there's nothing left, and all I do is come. You've done the rest. Sa aton nga Santa Clara Lote sa Nasyonal, no, kag subong man sa mga nagatan-aw sa aton Facebook Live sa His Life Ministries kag sa YouTube channel sang His Life Ministries. Welcome gid kamo, salamat sa pag-ugyon sa amon subong, kag even sa may mga pastors nga nagatan-aw man sa aton, no. Welcome gid pastor, salamat sa inyo prayers, no, kag subong nga aga mapadayon kita sang aton nga pagdayaw, pagsimba sa iya kay Domingo na naman, ari naman kata diri subong. Isa naman ini ka oportunidad. Isa ka situation bala nga may kabalo ka mo ang pagsimba sa Ginoo, privilege na siya. Yes, No? thank Kag you, na Lord. siya hindi tanan makakuan sa iya, maka-worship, makasimba. Yes. Only ang pila lang kabilog, remnant ang tawag naton sina. Amen. Kag kanami gid kay bless gid kita sina. Yes, Amen. thank you, Lord. Sige. Amen. So bago kita magsugod, may basahon lang ako. Sa halin sa pulong sang Dios, sa halin sa Salmo Yes. 24. Lord, thank you for your Ang gamhanan nga hari, no? Hallelujah. This is connection sa aton Thank nga you, Lord. topic bala, unlimited, no? So unlimited predominance karon ihambal ta kanami sa topic ta subong. Ang kalibutan kag ang tanan nga yara sa sini iya sang Ginoo. Amen. Iya man ang duta kag ang tanan nga nagakabuhi sa duta. Yes, yes. Iya ini gintukod nga sa madalom nga tubig, sa dalom sang duta, kag ginpasad niya ang mga sadsaran sini Yes. sa kadadalman sang dagat. Amen. Sino bala ang makataklad sa bukid sang Ginoo? Yes, Lord. Sino bala ang makasulod sa iyabalaan nga templo? Sila nga may matinlo nga binuhatan kag panghuna-huna, Amen. nga wala nagasimba sa mga Dios-Dios, kag Yes, wala Lord. nagasaad sa kabutigan. Pagabendisyonan sila sa Ginoo kag luwason sila. Ang Dios magapakilala sa ila nga wala sila sing sala. Amo ina ang mga tao nga nagapalapit sa Dios, nga nagapalapit sa atubang sang Dios ni Jacob. Salamat gid Ginoo Thank sa you, imo Lord. nga pulong, no? Salamat. So bago kita mag-continue, i-bless naton liwat ang kabataan kay hambal gani isang
pulong. Do not forbid, hindi pagtuguti nga ang kabataan hindi makapalapit sa Ginoo. I-extend na lang kamot sa ila. Yes, Lord Oo. Jesus. Amay namon sa langit, sa ngalan ni Kristo Jesus, bless namon ini nga mga kabataan. Yes, Lord. Ini sila, Lord, ipakilala ang imong pagkagamhanan nga Dios sa ila kinabuhi. Yes, yes. O Lord, kag samtang nagatubo sila, agaamat-amat ang ilang pagpalapit sa imo, Yes, ang Lord. pagpangamuyo sa imo, ang pagtuo sa imo, kag ang pagsalig sa imo, Lord. Ini nga kabataan para sa imo ginahalad namon ini sila, Lord, sa imo. Tuy-tuy sila, kagiyahi sila, Lord, sa tama nga pagpangabuhi, suno sa imo pulong. Kagapasalamat din kami, Lord, kay blessing ini sila sa amon kag sa pamilya nila. In the name of Jesus we pray. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Sige. Nakanta ka mo iha. Nakanta ka mo. Hallelujah. Salamat. Sige, magsimba kita. Yehey, salamat gid Ginoo. Dayawon ko ikaw akong Dios nga hari. Dayawon ko ikaw sa wala sing katapusan. Adlaw-adlaw dayawon ko ikaw. Kaghimon ko ina sa wala sing katapusan. Hallelujah. Gamhanan ka Ginoo. Kagtakos gid nga dayawon. Ang imo pagkagamhanan hindi gid matungkad. Ang kada henerasyon magasugid sa sunod nga henerasyon sang imo gamhanan nga mga binuhatan. Hallelujah! Salamat gid Ginoo nagahudyak gid ang amon mga tagipusoon kay ikaw ang Dios nga gamhanan buhi matarong kag matutong mga katawhan sang Ginoo isyagit isinggit kag ideklarar ang aton Ginoo dako kag gamhanan. Hallelujah! Ang aton Ginoo nga ginaalagaran puno kag puno gid sang kaayo kag milagroso nga Dios. Oh, hallelujah! Magsinadya kita sa presensya sang aton Ginoo. Hallelujah! Itinalaga-alagad sa Diyos nga puwerte ka milagroso. Itinalaga-alagad sa Diyos nga nagluto sa demonyo. Ang Diyos nga nag-apit kag nag-ayos sa imo. Hallelujah! O Diyos, ipakita ang kabaskog mo. Hallelujah! Itinalaga-alagad sa Diyos nga puwerte ka milagroso. Itinalaga-alagad sa Diyos nga nagluto sa demonyo. Ang Diyos nga nag-apin kag nag-ayos sa imo. Hallelujah! O Diyos, ipakita ang kapaskog mo. Hallelujah! Ikaw makagagahom, ikaw ang makusog. Yes, Lord! Ikaw puno sang katingalan. Hallelujah! Ikaw makagagahom, ikaw ang makusog. Hambal kag ang tanan makurog. Hallelujah! Kita nag-aalagad sa Diyos nga puwerte ka milagroso. Kita nag-aalagad sa Diyos nga nagluto sa demonyo. Ang Diyos nga nag-apit kag nag-ayos sa imo. O Diyos, ipakita ang kapaskog mo. Wala kang matayon, nagapadayon, patpon nga Ginoo. Nagasulong kasanggahom, kagsang kadungganon, kuno ka kaayo kagaluoy, makapati magawag. Salamat gid Lord, ikaw dako, mas dako ka sang satanan. Hallelujah! Ikaw gid ang pinakagamhanan. Mas dako ka sang sa pagdilaw, mas dako
kusang sa luha ko. Mas dako sa kapirdihan ko, mas dako sa kahadlok ko. Gintuga mo, tanan para sa amon, oh hallelujah. Gintuga mo, tanan para mag-alagad, hallelujah. Wala ka matayon, nagapadayon, patod nga Ginoo. Nagasulog kasang gahom, kagsang kadungganon, puno ka kaayo, kagaluoy, makabati, magtawag ako. Ikaw dako, mas dako gid sang satanan. Ikaw gid ang pinakagamhanan. Ikaw ang Ginoo nga wala ginhalinan. Pero nagtugas ang langit, bukid kadagatan, paagi sa pulong ginforma mo. Kaginpili magpuyo sa tawo, salamat gid Ginoo. Matayon nagapadayon, patod nga Ginoo. Nagasulog kasang gahom, kagsang kadungganon, puno ka kaayo, kagaluoy, makabatid, magtawag ako. Ikaw dako, mas dako gid sang satanan. Ikaw gid ang pinakagamhanan, hallelujah. Kita nag-aalagan sa Diyos na puwerte ka milagroso. Kita nag-aalagan sa Diyos na nagluto sa demonyo. Ang Diyos nga nag-apit kag nag-ayo sa imo. O Diyos, ipakita ang pabasko mo. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Salamat gid Ginoo. Kay ginapun-an mo gid kami, Lord God, sa imong nga presensya. O gamhanan ang Ginoo nga aton Dios. Kag takos gid nga dayawon. Dayawon ta ang Ginoo. Dayawon ta ang iya pagkabalaan sa bug-os ta nga pagkatawo. Ginapatawad niya ang tanan ta nga mga sala. Kag ginaayo niya ang tanan ta nga balatian. Ginaluwas niya kita sa kamatayon. Kag ginabindisyonan niya kita sa iya gugma kag kaluoy. O Dios, nagapamalandong gid kami sa imo nga gugma sa sulod sang imo nga templo. Salamat gid Ginoo. Kay dako kagid nga Dios, kag ginaaprubahan mo gid na Lord sa matagadlaw-adlaw sa amon nga kabuhi. Ang pagtindog din namon Ginoo isa na Lord God, kag ginapakita mo Lord nga ikaw ang source ang kabuhi. Ikaw lang gid Father God, makabayaw kami sa ngamon, makakamot tungod lang gid Ginoo sa imo. Makakanta kami Ginoo tungod sa imo nga grasya. It's only by your grace, Father God. Salamat gid sa pagbubo mo sa imo nga gugma kag sa imo nga grasya. Gani Lord, kantahon ini namon Father God. Kay ikaw nang yung tudtod nga Dios sa tagsa-tagsa kakabuhi nga ri diri subong. Dako kagid nga Ginoo kag dapat kagid pasidunggan. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Ginoo. Kagamhanan gidang ato nga Dios. Halad namon pagdayaw nga lubos. Sa ngalan mo, Jesus. Buhi ang Diyos nga kadalagan.
panag-o. Amon ka Ginabayaw namon ang ngalan mo. Nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon. Nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. Oh, hallelujah. Dako kagamhanan ang aton nga Diyos. Oh, hallelujah, Jesus. Halad namon pagdayaw nga lubos sa ngalan mo, Jesus. Uhin ang Diyos nga kadalagan namon. Salamat, Lord. Matutom sa tanan nga panag-o. Amon kasimbaho. Ginabayaw namon ang ngalan mo. Nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon. Nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit. Subong ideklarar ta kung anong aton Ginoo. Lord, you are our Jehovah Sidkeno, our righteousness. Lord, you are our Jehovah Rohe, our shepherd. Lord, you are our Jehovah Shammah. You are always there. Lord, you are our Jehovah Raphi, our healer. Lord, you are our Jehovah Jireh, our provider. Lord, you are our Jehovah Shalom, our peace. Hallelujah. Lord, you are our Jehovah Nisi, our banner. Hallelujah. Lord, you are our Jehovah Elohim, Creator and our God. Hallelujah. Dayawon tang Ginoo, dayawon ang iyang ngalan. Ginabayaw namon ang ngalan mo. Nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon. Nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Oh, amon Ginoo, ginadayaw ka namon. Ginasimba ka namon. Ginabayaw namon ang ngalan mo. Amay namon matudtuod nga ikaw gid ang isa ka maayo nga Dios. Yes, Lord. Kag puno kami sang pagsalig sa imo, sa pagtuo sa imo. Nasandig ang amon kabuhi sa imo Ginoo. Lord, uyati sa imo mga kamot ang amon kabuhi. Yes, Lord. Hindi pagtuguti nga makuha kami sang kaaway. Yes, Lord. In Jesus' name. Kay ikaw lang gid ang amon Dios, ang amon amay.
nga puno sang kaayog. Hallelujah. Hallelujah. Initanan gina simba namon sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo Ginoo kag tanan magasinggit. Amen, amen, amen. Hallelujah. Plakpakan tang Ginoo. Oh, yes. Sige, maglingkod kita sa presensya sa aton nga Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Wow. So, sinisubong at Domingo, katapusan nga Domingo sang Pebrero. Ba mga utod, kadasig sa panahon. 2 na kabulan ang nagligad. Kag padayon kita sa year 2023, no? So next week, kuan na siya. Even this week, Marso na. But kita padayon gihapon, time lang na siya. Tiempo lang na. Kung kita gani naga-edad, hambal ganilan, age is just a number lang na. So amo na nga kinanglan nga ang aton perspektibo, ang pagtan-aw naton nga wala problema basta naga-edad kita sa Ginoo. Naganami pagit pareho sang wine bala, no, sang bino, no, kung ang bino habang naga-age, naganamit siya. Oh, amo man kina ang isa ka Kristiyano. Hallelujah. Okay. So mapadayon kita sa aton pagtulunan sa sininga bulan sang Setyembre. Kag ini ginatawo tayo. Title naton Unlimited at 30, no? Unlimited at 30 nga at 30 because ang His Life Ministries naga-celebrate sang 30th ika-30 nga anyos sang ministeryo, sang ministry. No, not only here in Bacolod, in Negros, but nag-expand na kita even as far as Thailand, no? Dami ara kita dito center nga ginatawag. No, kaya nagdako na by the grace of God, sa grasya lang inatanan sang Ginoo. Amen. Hindi na sa tawo nga paningkamot kundi sa iya sang Ginoo. Iya purpose na nga nag-expand. Kag syempre hindi kita maguntat, mapadayon kita gihapon, no, sang aton nga kalihukan movement sa sining ministeryo sang His Life. Mapadayon pa kita another 30, 40, 50 years, no. Basang iban sa aton wala naman diri, pero ang aton kabataan mapadayon sila. Kung hindi pa mag-abot ang Ginoo. Amen. Oh, okay, gina-expect ang Ginoo ta. Ako yagapatigid ko bala nga ang second coming sang Ginoo, I think susundin na. Makita ko na siya. No, amo nang Bible study namon kahapon kanami kay syempre may expectation ka mo nga maabot ng Ginoo. Kung may expectation ka gani nga maabot siya, may pag-asa bla. Nga maski anong sitwasyon ta, wala problema. Maabot naton Ginoo. Kag ang tanan nga promises niya sa imo, kag sa akon, ma-fulfill matuman na. So magsinadya kita. Amen? Lakpakan tabing Ginoo. Kanami sa iya. So unlimited at 30, no? Kag siningas Domingo, ang aton nga subtitle is Unlimited Predominance. Unlimited Predominance. Kung i-translate naton ini sa Ilonggo, sa Hiligaynon, wala sang katapusan nga predominance, dablang supreme ka, no? Later i-define naton, no? Sige, inkuha tayo ni sa Ephesians 20:21, basahon ko. Dayawon ta ang Dios tungod nga paagi sa iya gahom nga nagapanghikot sa aton, ang iya mahimo sobra pa sa aton ginapangayo o kun ginahuna-huna, sobra pa. Verse 21, dayawon ta siya hasta san-o tungod sa mga kaayuhan nga iya ginhimo sa iglesia sa imo na nga yara kay Kristo Jesus. Amen. Hallelujah. Lakpakan tang Ginoo. Inami sa iya pulong. No, ini nga pulong ginadayaw tang Ginoo at the same time pabutyag naton, proklamar naton ang iya nga binuhatan. Hindi lang sa imo kabuhi kundi pati na sa iglesia. Iglesia church, ha? Ang simbahan. Ikaw na, ako na. Hindi na yung building. Tama? So, simbahan is tao, ha? No? Gathering, the gathering. Sige bro, next. So, what is predominance, no? Bawo, kuhan ko gini mga utod, gintunan ko ni for 2 nights. Kay, kung i-research mo ang predominance sa Bible, hindi mo makita ang the same word. No, wala ka sa may makita nga ginatawag nga predominant siya. Biyot sa ganyan predominant, supreme ka, pinakataas, no?
Ikaw ang pinakataas, predominant, no? Pero may malapit, kag siguro amo ni ang gingamit sang pulong para mas ma-describe pagid ang aton Ginoo. Kag inigin kuha ko sa Colossians. Sige bro, next. Colossians 1:15, 16. Ang word is preeminence. Preeminence. No, butsingan sang preeminent, siya gid ang tanan. Karon isa-isahon ta para mahibal. Ang tagid kag maintindihan tagid, no? So amo ning pinaka nami nga word nga pinakalapit kung i-base naton sa Bible. Okay? Sige basahon ko Colossus chapter 1 verse 15 to 16 hambal diri. Si Kristo amo gid ang kaangay sang indi makita nga Dios kag siya ang makagagahom sa tanan. Danay ka. Si Jesus kuno, danay ka. I-define naton. When you say Christ or Christos, Kristo, sa Greek Christos, sa Hebrew Messiah, Messiah or Messiah sa English. Anong meaning sang Christos, Messiah? Ha? Anointed. The anointed one, ang ginpili or ang ginbasbasan. Ang anointed one. Okay? Klaro ha? Ang anoint meaning ang ginpili, ang pinakalapit nga word sa Ilonggo, ginpili or ginbasbasan. Kaya when you are anointed, ginapatuluan ka sang oil, lana. No, gina-anoint ikaw sang lana. Ina symbol nga gina-cover ka sang Dios. Likupan niya ka. No? Sang iya gahom, sa isang iya himaya, tanan. Maglikop ang Dios hindi iya partial mo. Whole full. Okay? Sige, ano lang anay, anointed, tandaan nyo na ha. Kaya sa Old Testament, mapadayon ta. Ang anointing is threefold, tatlo. Number 1 is prophet, the anointing of the prophets. Kabati mo sina. Kung propeta ka gani, ginabubuan ka oil. Gina-anoint ka sang oil. Okay? Number 2 is priesthood. Kung pare ikaw, gina-anoint man ka sang oil. Ginabubuan bla sang oil. No, ginasulod nila sa sungay sang karniro, kag ginabubo na, gina-anoint ka, butsing ano, pinili ka, kag ikaw may special, ikaw nga buluhaton para sa Ginoo. Okay pa? Kaya pa? O, sige. Kag ang last is the kingly anointing, ang harianon. Ginabubuan man ka sang oil. No? So tatlo ha, prophetic, ang pagka-propeta mo bla? Ano ang propeta? Siya ang nagabantala sang huna-huna sang Dios. Ang Dios mapahibalo sa isa ka tawo nga propeta kung ano ang iya huna-huna ang mind para ibabutyag niya sa katawhan. Amo ni ang gusto sang Dios, maghinulsol ka mo nan propeta na butsing anon, gina-anoint na siya. Number 2 is ang priestly, pare. I-define tabla ang pagkapari bala mga utod kay kun gisama ano kita sa aton nga impression, no, sa perspective sa isa ka pari. Actually, ang definition sa isa ka pari, siya ang nagaministro. Nagaminister siya sa Diyos. Okay? Ang prayer sa mga tao, kuhaon niya kagihatag sa Diyos. Siya ang daw representative, ang mediator. Okay pa? So, amo nang pari ha? Amo na ang role, ang definition kung ikuan mo gini mo sa Bible. Ang definition sang pari, siya ginaya. Dapat prayerful siya kay pag-pray siya mo. No? Okay? Amo nang pari. And lastly, ang kingly anointing, ang pagkaharin-anon. No? Ikaw, butsing anon sang hari, may kingdom. No? May, kung hari ka, siyempre may ginadumala ka. You have a dominion. Kag isa ini ka posisyon, nga ginahatag sang Ginoo, sa mga tao nga iya. Hambal gani sa 1 Peter, for you are a royal priesthood, no? A royalty speaks of kings and queens, of princes and princesses. No, ini maghamal royal priesthood, pari ka na. Royalty ka pa. Ang tatlo ka anointing, catch nyo gina, ang tatlo kapag basbas na fulfill ini kay sino? Kay Jesus. Kay Jesus. No?
Kay Jesus. Siya lang gid ang naka-fulfill sang tatlo ka anointing ana. Prophet, he is a prophet, he is a priest, and he is a king. Okay? Sige. Dalang anay para hinahinayon ta. Iba si malumos kita karon. Nahinay lang anay. Dali lang gid. Padayon ta. Kay paagi sa iya kag para sa iya hinggimo sang Dios ang tanan nga butang sa langit kag sa duta. Tanawa bala mga utod. Kay paagi sa iya kag para sa iya ginhimo sang Dios ang tanan nga butang sa langit kag sa duta. Butsingonon through him and for him. Pinaagi kay Kristo kag para kay Kristo. Ikaw, ako, tanan ini nga nakita mo. Nakuha? Okay? Ginbuhat niya ini para true, pinaagi kay Kristo kag para. So para kita gali kay Kristo. Pero may choice, may ano ta, may will. May kabubuton, dapat pilion mo siya. Hindi pwede automatic. Hindi na pwede. You have to choose. Okay? Sige, padayon lang tanay. Hindi lang ang makita, kundi pati man ang hindi makita. Both the spirit, the physical, and the spirit. The unseen and the seen. Para kay Jesus. Iya tanan. Grabe, no? Pareho sa bisan ano nga mga espiritu nga may otoridad o kung may gahom, mga espiritu nga nagapangulo o kung nagahari. Ini tanan may spiritual dominion. Subong nagasakot both darkness and light. I-catch yung gidanay. Catch yung video. Kaya ang world is fallen pa. No? Ginalaw pa sa Ginoo mag-move ang darkness. Pero may spiritual dominion ang light, ang mga angels, mga powers, mga thrones, kabati mo sila. No, may dominion. Inisubong ang bakolod. May gin-assign si Jesus diri nga angel. Like for example, si Michael, si Archangel Michael, ang gin-assign sa iyang lugar is Israel. Para sa Bible, gina siya. Ang Prince of Israel, ang spiritual principal sang Israel is si Saint Michael, ang angel bala. Sa Bacolod, may ara man ta diri, wala tala makilala pa. No, amo na ang ginabutang diri. Nga si Jesus kuno, preeminent siya, predominant. Even sa mga forces, nga unseen and seen. Ginakwanta ka mo para makilala nyo si Jesus kung ano ang iya gahuma. Kay base bala makilala talaga Jesus ang ara sa cross lang. Although part of it, parte lang ina. Pero ang sang na overcome niyang cross, grabe nga gahom ang ginhatag sa iya. Sang Ginoo. Grabe gidya. Hinahinayon ta lang kay para ginapakilala naton diri sa sini nga pagtulunan ang predominance, ang pagka-supreme, ang pinaka preeminent ang term sa Bible eh. Preeminent. Siya tanan. Ginapakilala sa aton para makilala ta siya. Amen? Sige, next bro. 17:18. Sa wala pa mahimo ang bisan ano nga butang, si Kristo ara na. Remember, si Jesus, hindi pa siya Jesus, eternal Son pa siya. He is God. Diyos. Maghambal ka nga Diyos, no beginning, no end. Wala sang ginhalinan, wala katapusan. Galing in a certain portion of chronos time. In eternity, no, ginatawag ta na kairos. Kairos. Buti nga sa kairos, wala katapusan. Spiritual na siya, nga realm, nga dominion. Dra nagagiho ang Ginoo sa kairos. Okay, wala time. No? Wala tiempo. Kundi eternal lang. Sige lang gid, wala katapusan. Pero sa aton diri may chronos, may beginning. Maginambal ka chronos, time, may beginning, may end. Okay pa? Sige, so kanang kita may ginsuguran na bata tadis kalibutan, pero mapatay kita. Amo na ang chronos time. Natumba kita. Wala kita nakapasar sa Ginoo. Si Adan kag si Eva. Pagsugod pa lang sa creation, wala na dayon, natumba na. Na supposed to be
for ano yung opinion ko ni mga utod ha, ang firstborn tani, ang una ang magulang naton si Adan. Galing kay natumba siya, nadula ang pagkamagulang niya. Okay? Na-false yun mo. Karon mo balanta kung sino na naman ang firstborn. O, si Jesus unahan ta na. Si Jesus na ang firstborn ta. So, wala na to. Kay bakod sina, nadula kita tanan. Until nag-abot si Jesus. Nangin tao ang isa ka Diyos. Nagpakatawo. Para lang gin maluwas kita. Kaya kung pabayaan, lagin kita sang Ginoo, wala na pag-asa ang creation. Hindi iya mabawi. Every time mag-create ang Ginoo, wala na iya bawi ay. Wala na yan, hindi na yan, for example, si nakasala ka or si ang mga angel, si Lucifer nakasala. Hindi yan naman isa lang ka pitik, nothing. Hindi pwede. Mag-create ang Ginoo, hindi madula. So, matter ko, no, ang ganing matter, ang law of matter is not destroyed. Mag-create sa bato, hindi na ma-destroy, malain lang ang form. Sige. Ang tao, mapatay, ang iya pagka-unod, madlain lang ang form, madunot lang. Pero ara agyapon, naglain lang. Nakuha nyo? So, hindi madula. Nakuha nyo? Amo na siya ha, mag-create ang Ginoo, hindi madula. Ano pa nga hindi ma-reverse ang creation? Ay, nakasala ka, liwat, again, rewind, hindi pwede. Okay? Sige, padayon lang tanay. Bisan ano, kasawala pa mahimong, bisan ano nga buta si Kristo ara na. Eternal Son siya, eternal Son. Kag paagi sa iya, ang tanan nga butang nahamtang sa ila husto nga lugar. Kung ang si Jesus gali, paagi sa iya, ang tanan may order. May order, may sequence, may kahimtang because of Jesus. Nahamtang sa husto nga lugar. Verse 18, siya ang ulo sang iglesia, nga amo ang iya lawas. Di ba? Sige, isa unta. Siya ang ulo. Kita church, pag abot niya diri sa kalibutan, ang first gid nga ginhimo niya is to create a church. Ano bala ining church? Iglesia, ecclesia. Anong meaning sa ecclesia? The called out, ang gintawag. Or the ingathering, ang gintipon. Amo na ang church. Ang gintawag, ikaw, ako, gintawag kita, church kita. So, nag-gather kita, the ingathering. Nakuha nyo? So, ang church is kita na, kita body, kita, lawas. Ginkuha niya na, daw, allegorical bala ng, ginpaanggid. Nga para may idea kita, nga ang church gali, daw lawas, no? Ang tawnawan yung lawas ko. May kamot ko, may tiil, no? May tiyan. Pero ang ulo sa iglesia, amo si Jesus. So, maski diin sa kalibutan, basta nagatuo kay Jesus Christ, siya ang ulo, gid na. Magkadto kita sa Amerika, sa diin pa, sa Australia, sa Japan, kung may simbahan dito, may mga believer dito, may mga tumuluo dito, part na sila sa body of Christ. Kag ang head naton, ang ulo naton, amo si Jesus. Amen? Ang mga pastors, mga kuan ni sila, kung sa Ephesians naton basihan, for some, manifold, ang gintawag, no? Ang ministry, ministry. Ang apostles, prophets, pastors, teachers, and evangelists. Part lang na sila for the unity, for the maturity of the body. So, ginkuan lang sa manunudlo. Pero ang leader, gid, si Jesus. Remember, gid na ha, ang leader, si Jesus, gid. Okay? Siya ang nahauna, ang the firstborn. Ang sa English, firstborn. Ang unang nga nabanaw sa pagpakilala nga siya amugid ang pinakauna sa tanan. Ari na ta, predominance or preeminence. Medyo madalom-dalom ni mga utod, so bear with me lang.
Sang napatay si Adan, wala, patay ang tanan, wala sang men. Until nag-abot si Jesus. Nag-abot siya. Nagkabuhi isang sa isa ka perpekto nga kabuhi, wala sala. Amo na taning plano sang Ginoo kay Adan. Ang wala sala nga kinabuhi. Ti wala niya na fulfill. So si Jesus ang nag-fulfill sina. Until napatay siya, kag ginbanhaw siya. Amo gani nga may nakita niyong cross, may papel, hindi papel may ano gani, cloth nga, white, anong meaning sina? Or dekorasyon na? Meaning is the resurrection, no? Sang nabanaw si Jesus, bala ang nabilin dito ang iyalang mga burial clothes tawag. So meaning na resurrect. Ang cross dapat ka-partner gid sang resurrection. Hindi pwede ang cross nga wala sang resurrection. Okay? Kaya amo nang hope naton. Sang na-resurrect si Jesus, may hope kita tanan. Nga maski mapatay ka, sa sini nga lawas nun nga kinabuhi, mabuhi ka kung ara si Kristo. Although sang ari diri si Jesus sa kalibutan, may gin-resurrect siya. Sino mga mga gin-resurrect ni Jesus? Napatay na, ginbanhaw niya. Lazarus! Sino pa gid? Ang babae, no, sa 9, no, may babae nga gin-resurrect niya man, kagang bata, no? So, gin-resurrect niya to tanan. Pero si Lazarus, sang gin-resurrect niya, ano natabo kay Lazarus? Eventually, tanaw ninyo. Patay siya. Patay gyapon ang lawas niya. Tod na. Wala pang fullness. No? So, napatay gihapon si Lazarus. Pero si Jesus, ang nabanhaw siya, wala na siya napatay. Tama? So, siya ang pinakauna. Ang ginatawag, firstborn of the resurrection. Kag kita masunod. We will be the manghod kita ni Jesus sa resurrection. Buti nga nun sa resurrection, may lawas kita ng pagatagaan ng glorified body na sa Ginoo. Remember ang aton walk diri sa kalibutan, may 3 ka process. Ano ganing una? Justification. Buti nga nun sa justification, nakasala ka tuod, pero pinagi sa dugo ni Jesus, gin-justify nga righteous ka. Wala ka sala because of the blood of Jesus. Ano sunod? Anong buti nun sa sanctification? Live a life of holiness. Magpakabalaan ka. Tingwai, although siyempre hindi gid matabo na, pero pinaagi sa righteousness si Jesus, tingwaan ginaton. By choice, makinabuhi kita sang matarong. Holy. Amen? Ang last, glorification. Amo na ginahulat ang mga utod. Amo na ginahulat ta. No, kahapon ginatun-an namon Luke 17. Amo na ang rapture. Mayara ko mag-asawa, gigda sa bed, ang isa nadula, ang isa nabilin. Anong butsi nga nun? So dapat ang lesson, works of field, ang isa nadula, ang isa nabilin, no? So meaning, ibalikan ko blatong mag-asawa nga, ang isa nadula, ang isa. Kaya importante gidi, kung ikaw may palangga mong bana mo, palangga mo asawa mo, tingwa igid, nga madala mo siya sa Ginoo. Amen? Kaya wala ka budlay man ina nga pagkabugtaw na lang sang bana mo, asawa mo, hindi nang asawa ko man, hindi nang bana ko man. At tunay gali sa langit, sa upod na ni Jesus. Ikaw yan nabilin-bilin, diri. Gusto mo na. Wala sang gusto gid nga mabilin siya, di ba? Katanaw ka mo sang sini nga left behind. Or ano po tong isa nga sini? Gusto mo mabilin? Hindi gid, no? So amo na ang importante sa aton nga madala kita sa langit tanan. Okay? Sige pa dayon ta kay do madugayan ta guro. Siya ang nauna nga nabanhaw sa pakilala sa iya, amo gid ang pinakauna sa tanan. Sige bro, next. Verse 19, kay gusto sang Dios nga amay nga ang iya pagka-Dios makita tanan kay Kristo. Wow. Naikabala. Si Jesus is the revelation of God the Father.
He is the exact representation. Pinaagi kay Hesukristo, ginpakilala sa Diyos Amay, nga hindi makita, nga makagagahom sa tanan, kung sino siya. Na-imagine nyo? Ang grabe, no? Hindi ko mo excited. No? Amo na ang ginapakilala na sang pulong, kung sino si Jesus. Kaya kung makilala naton si Jesus Christ, makilala naton ang Amay. Grabe ang repercussion sa mga utod sa faith naton kung makilala ta si Jesus. Oo. Makilala naton ang isa ka Diyos nga wala pa. Kaya ang iba niya, Aryo, ang pagtuo ko no, makilala mo lang ang Diyos kung mapatay ka na. Tama? Mali. Wrong. Makilala mo ang Diyos subong. Pinagi kay Jesus. Amo na gani nga ginapakilala siya. Tama? Kung ikaw ang imo pagtuo ay makilala ko lang ng Diyos kung natun ako sa langit, hindi na mo. Kaya paano ikaw maka-establish ang relationship, sang relasyon kung hindi mo siya makilala subong pa lang. Tama? Hindi ka maka-establish relationship. So importante gid mga utod sa pangpanglakato naton nga Kristohanon, no? Siya ang fullness, siya ang ginpakilala, siya ang ginpakita para sa pinaagi sa iya makilala naton ang Amay. Ang Amay. Verse 20. Kag paagi kay Kristo mapabalik sang Dios ang iya maayo nga relasyon sa tanan nga iya ginhimo sa langit kag diri sa duta. Ginhimo niya ini paagi sa dugo ni Kristo Jesus. Ibalik niya may original nga plano ang Ginoo sa katawhan, sa mankind, sa humanity. Amoy na nga gin-create niya si Adan, si Eva, to share in His glory. Ginatudloan niya si Adan kag si Eva. Siyempre may free will gid ya, hindi makuha na nga may freedom kita to choose. Okay? Galing na dula ato, kag nabalik kay Kristo, ginbalik gid niya, hindi pwede, hindi nagtugot ang Amay, nga hindi mabalik ang relasyon. Kay ang sin, ang sala, naga-divide sa aton. Hindi pwede nga may sala ka, mapalapit ka sa Diyos, hindi pwede. Hinanglan gid anay i-reconcile nimo ang sala bago ka makabalik sa Diyos. Kagamoy na pinagi sa kay Jesus. Pinagi sa iya dugo, no? One time nagastorya kami may isa ka friend, no, religious siya kayo. Religious, ti pinamangkot ko siya. Ti klaro bala sa imo kung paano ano ang kaliwasan? Or i-rephrase ko, paano ka maluwas? Klaro bala sa imo? Di ka wala matudlo. No? Religion gani. So hindi siya kasabat. Kabudlay. Kabudlay gali kung ikaw wala gin palagpatan sang aton Dios, ang aton kaluwasan, kay importante ini sa iya nagpakamatay gani sa Dios sa cross. Gani gin siguro niya nga kita maluwas. Tama na? Oo, importante gid na. Dapat klaro sa imo kung paano ikaw maluwas. Para siguro hindi ka na magtulog nga, Lord, kung mapatay ko subong, ano ni man? Ano ni man daw nakulbaan ko aw? Di daw delikado ko aw. No? May istorya, may isa ka babae, drug addict. Siyempre nagdako sa isa ka balay sa US ni siya. Nagtestimony ni siya sa isa ka church mo. Drug addict, gakinabuhi sang hindi maayo, no? Maski sino lang nga lalaki ginaupdan. Kag one time, hindi nagit siya kagwanta, ang iyaya nga drug siya, hindi iya marijuana or mga opium niya. Cocaine, na blang gina-inject. One time na-overdose siya sa cocaine. Kabalo ko mo kung din siya nagkadto mga utod. Sa impyerno Iya testimony niya ha. Wala na napagkabugtaw ya ko no. Aras sa madulom nga lugar kag may nakagatubang sa isa ka skull. Ano nga ni skull? Bungo, Tagalog sa Ilonggo ya. Ha? Kalabira, hindi ang skull bla, hindi bla? Ang wala unod. No, skull na. Oh, gatubang sa kunuda. Kag gapalibot sa iya may mga kamot, may itom nga kamot ginamuamo na siya.
ginabutong. Grabe ang kulba niya, grabe ang iyang nga kwan, hindi siya magpasubali nga madala siya. Nagdalagan siya. Nagdalagan. Until nga nakabugtaw siya, pagkabugtaw niya, ara na siya sa stretcher ng ambulansya, sige lang, tawagan ng ambulansya, ano ganina ang ginabutangan, di electric, ano? Ano ganina? Basta electric, ginabumbang yung mga dughan, nakabugtaw siya. Pagkabugtaw niya, ginwasle niya mga nagaupod sa iya, nagdalagan siya sa dalan. Sa dalan. Kay grabe ginang kulba niya mga utod nga ara sa impyerno, kabalo siya. Ang tao gali kabalo kung mapa-impyerno ka. Kung ara ka na sa impyerno. Kag ang nabatyagan niya kakulba, terror, kalain sang ginababatyag. Kalain gid hindi ma-describe. The following day, nakadto sa amiga niya, ginhagad siya sa simbahan. Nagsimba siya, maski do wala pa siya kang tsindi, galingin pang uloy sa drugs. Sulod sa simbahan, kagin pangamuyuan siya. Kag maski daw ga withdrawal pa siya sa drugs, gintingwaan niya gin madula ang pagka-drug addict. Kag nagsunod siya sa ginbato niyang Dios ay si Jesus na personal Lord and Savior. So subong nagaminister na siya. Gintaga, ang isa lang gid kapunto nga gusto ko ipalinton sa inyo, gintagaan pa siya sang isa ka chance. Pila ang matagaan amo sila nga chance. Hindi ta pag-isayang. Hindi ta pagpalagpatan ang aton kaluwasan, mga utod. Please. Siguraduha gid. Nakuha nyo? Kay kabudlay bla. Remember, wala man purgatorio ha. Kung i-describe mong purgatorio kalayo, ang impyerno po kalayo man, pariho lang na. Lain lang ngalan. Tama? Kay ang gina-purify ang flesh. Okay, mapadalom ko. Dakpan nyo lang. Diri sa kalibutan, ang gina-purify ang flesh. Ang soul. Ang soul gina-purify through the flesh. Na-catch nyo? Amo pa ginapatay naton ang flesh. We live in the Spirit or by the Spirit. We crucify the flesh. That is why the soul is saved. Okay pa? Nakatch pa? O, sige. Importante kung mapatay ang imong flesh. Ang unod mo, ano pa karon ang purify? Kasimple nga theology, bala? Kung ato ka napatay ng imong flesh, hindi na ma-purify ang soul. Damo ginadeceive mga utod. Ang purification ari dire sa kalibutan. Ang nagapamati sa akon importante gid ni utod kay importante ni sa kaluwasan mo. Ang pagpa-holy sa aton, ang pagkapababalaan sa aton, ang purification sa aton ka soul diri sa kalibutan. Ang gina-purify ang flesh, ang soul ang gina-purify through the flesh. Nakuha nyo? Para maluwas. Kung may spirit ka na, purify the soul through the flesh. Hindi pagtuguting ang patay ng flesh, ibutang ka to sa impyerno or sa purgatorio, ma-purify ka, hindi ka ma-purify. Wala purification dito. Na-deceive. Importante ginamahambal ko kay damo ka ka-deceive. Diri gani, subong, buhi pata. Tingwain na gid nga magbatunon ang Ginoo. Amen? Oo, importante gid mga utod. Kaluwasan mo blan ni. Kaluwasan ko ni. Hindi ta pagpalagpatan. Ay, padayon ta mga utod. Pagi sa dugo ni next bro. Okay, mga kadto ta. Imutang ko lang ni predominance, no? Pero actually sa term sa Colossians, preeminence. Preeminence. Balikan ko tong ginbasa ta kay na. Nga nangin preeminent or predominant si Christ, si Jesus diri sa kalibutan. Number 1, because He is the head of the body. Kita na, ato na hambal ko kay na, siya ang pinaka-leader naton. So siya ang will niya, ang matuman. Nga ang head sa aton nga ulo, diri ang aton kabubuton. Sa ulo mo, wala man kaga-decide sa imo nga tiyan, di ba? Hindi ka ka-decide sa imo tiyan, kay diri ka panumdum mo. Importante kay every day is a series of choices. Importante gid mga utod. Kada adlaw, kada tion,
ginapapili ikaw, masunod ka bala sa kayuhan, masunod ikaw sa kalainan. Tandain nyo gid na. Kung may ara ka sitwasyon nga gina, oy, bro, itagaan ta ka 1,000, uy, ano tubing akon nga papilis? Ipadanlog bla ni? Batunon mo? Hindi. Pero ko namin, no? 1,000, makakadto na ko na sa Vikings mo. Pilang Vikings mo? Pilang Vikings man? 1,000, ay ko, kulang pagali. 1,000 ang Vikings, baka mahal man. So, una 600 lang, no? Anyway, so dapat choice, gid. Make the right choice every day. Hindi magpadala-dala sa yawa. Udlo ka budlay. Amo ganing gina-overcome naton. Amo nang ang ginatawag nga purification. Every time you make the right choice, every time you make a good choice, you are being purified. You are being made holy. Nakuha niyo? So diri sa kalibutan mga utod. Diri ang purification, subong. Hindi mapadeceive. Before you know it, ato ko na say, Lord, purify me. Amo ni mo na, after a while, masaka. Hindi pwede. Hindi pwede. Wala ginaklaro, gan isang Ginoo. Amen? No? Anyway, sige. He is the beginning. When you say beginning, Kronos ha, kay remember si Jesus is God. Diyos ang aton Ginoo. Meaning, wala siya sang beginning, wala sang end. Diyos gani. Pero nagpakatawo siya. Sa nagpakatawo siya, may beginning siya as a man. Pero eternal God siya. Okay ba? Eternal. Kag may nag-end ang life niya diri sa kalibutan, no? Diri lang ang iyang ministry. Okay? Pero ara siya sa langit, fully human ang Ginoo ta subong. Si Jesus, 100% man gid siya. Ara pa gani ang iyang ano gani ni? Ang lansang, ang agis ang lansang, ang agis ang pagbuno sa iya. Ara pa for all eternity. For all eternity ara. So makita ta siya later on, makita tang iya nga pilas. Oh Lord, gina-remind tang iya kaayo ang gugma sa aton. Ang kanami niya, Lord, sa imo ginluwas mo ko. Kag ma-remind kita sa iya nga pilas. Kanami gid. Nagaunong siya sa aton. Siya ang aton firstborn. Siya ang magulang naton. Kita mga manghod. Manghod nga mga mabuot. Amen? No, na. The firstborn from the dead. Meaning to say, siya ang nauna nga na-resurrect. Masunod kita. Hasta subong ginahulat kita. Amo gani nga may ginatawag nga cloud of witnesses. Kapati ka muna. Great cloud of witnesses. Nga ano ni siya? Tanan nga naluwas hasta subong ato na sa langit. Wala pa nila maaguman ang lawas, ang physical. Ang glorified body wala pa. Madungan kita gani. Amo gina-cheer on kita gina-cheer bla ano gani ning cheer sa Ilonggo. Daw pareho bla may games bla nga, go, padayon say. No gina-cheer pa kita nga magpadayon kay ginahulat kita nila para dululungan kita. Maaguman ang aton glorified body. Kang it is established even si his life nagatudlo nga ang aton eternal body or eternal age. Pilang eternal age? 30 years old. Parehas kay Jesus. 30 or 33. Ang mga mo na. So kung ano tsura mo sa 33 ka, 30, ginapagwapo lang na sang Ginoo para, no? Eternal age. Ang eternal age natin, hindi ka baby ka, hindi pwede baby ka lang. You have to grow into maturity. Kag wala ka man nagatigulang. Kaya remember, wala may gatigulang sa langit. Sa ginarian, wala gatigulang. Nawara sang, ano gani ang term? Wala. Corruption. Wala corruption. Wala corruption sa langit. So kung ano ikaw kagwapa, kung ano ikaw kagwapo sang 30 years old ka, pagwapuhon pagid sa Ginoo. Tananamian ka sa tsura mo. Uy,
Dapat manamian ka sa tsura mo. Kaya pag-upuhon pagid na. No? Amen. That in everything, ari na, he might be preeminent or predominant. Siya gid ang pinakataas. Siya gid ang pinaka-ultimate. No? Even sa kasakit, siya gid dapat. He is more than our hurts. He is more than our pain. He is more than our problem. He is more than our struggles. Amen. Because He is predominant. He is ultimate. Amen? Amo na si Jesus. Bro, next bro. He is the head of the church. Gamay lang pagpadalom ha. Jesus is exalted as head or kipale. No? Kipale sa Greek. Head of the church, which means may otoridad siya. Remember sa Matthew 28, all authority in heaven and earth has been given to me. No? As head, ulo naton. Therefore, go. So, gin-delegate niya kita. Go! Wala siya nagambal nga, therefore, I will go. Hindi. Therefore, go. Ginapasa niya sa imong authority. Okay pa? Yes. Over the church, siya ang head naton. So, sundo naton kung anong ginapahimo niya sa aton. Amen? Importante gid ang mga utod nga magpa-submit ikaw sa authority ni Jesus Christ. Kagang authority ni Jesus Christ is represented here on earth. Sino represent? Ano mo? Ang mga leaders tayo, no? Oo. So, importante gid nga kabalo ikaw mag-submit. No, meaning to say, magpaubos. Kaya ginatudluan kita mo. Kung paano magpaubos. Kung ikaw hindi ka kabalo, mag-submit sa otoridad, maluoy ka sa lawas mo. Importante gid magpa-submit. Because si Jesus gani, nagpa-submit siya, nagpaubos gid siya, ginhugasan niyang tiil sa iya mga gintutunan. Meaning to say, nagpaubos pa siya sa iya gintutunan. Gintudluan lang bala sila. Pero nagpaubos pa gid siya sa picture of submission. So kita tanan may kuan kita may ano ganini, may commitment kita sa isa kang isa, may accountable kita. Accountable kita ang term with each other, no? Meaning submit to one another. Amo na sa hambal sa Bible. Okay? Sige, hindi talaga na ipagpadaluman na. Number 2, it is His will, ang iya kabubuton, kagang iya nga pulong that governs and energizes the life of the church. Hindi pwede nga hindi ka mag-connect sa pulong. Because He washes us by the water of His word. Amo na hambal sa John, no? Ginalhigasan kita sang tubig, sang pulong. He washes us clean, pure, by the washing of water by the word. Amo na hambal sa pulong. Ang gahugas sa aton ang ini. Word, ang pulong. Amo gani nga every time may problema ka, hambalan ka sang i-exhort ka, ano ka, because ginahugasan ikaw. Spiritual na mga utod. May spiritual dimension ang pulong. Tod na? Positive lang galing. Amo gani nga kung hambalan mong bata mo nga, ay kamango sa imo. May spiritual na implication. Nakuha niyong buot ko sa ganoon? Ay kamango sa imo, o ginabaton sa bata, nga mango siya. Di paano na lang naman? Pero ang balong mo siya nga, ay alam sa imo. Huwag batunon niya man na. The power, the washing of water by the word. Amen? So, importante, magpaidalom kita sa will, sa kabubuton sa aton Diyos, pinagi sa iya nga pulong. Amen? So, gina-encourage ko again, ginaliwat-liwat ko, bakal ka mo sang, kung hindi ka mo kabasa sa Bible in 1 year, bakal ka mo sang devotional, maski pa paano, makabasa ka mo sang pulong. Damo sa PCBS, mga iligay, may harang ilonggo, no? Para makakuan lang kita makapulong. Amen? Sige. Next bro. Ma-close ta. Jesus Christ is the beginning, no? Inatawag din nga arche. No? Arche is the start of everything or its point of origin. Kaya balubala ka mo nga sa pagkatawo ni Jesus natunga ang siglo. Natunga ang time sa Kronos. Paano nabalaan? Sang nagin-estimate lang nila, kaya siyempre wala mabalaan mong. Sang natawo siya kuno, ang time nag-start sa 0. Ano pa nga may AD,
Anno Domini, in the time of our Lord. And BC, before Christ, subong ginabag-o na sa kalibutan. No? Gina-change nila. Kay si Jesus, nag-delineate sang time. Pag-abot niya na bag-o ang tanan. Even ang time. Grabe nga konsekwensya na. Nag-start liwat. Ano pa nga, 2023, subong ang year ta. Nagsugod din sa pagkatao, dapat ni Jesus may off lang ng mga 4-6 years sala ang pag-estimate. No? Pero ang thought, ang prinsipyo, nagapabilin, nga nagsugod liwat ang time sa pagkatao ni Jesus. Amen? He is the beginning. Or the point of origin. Amen? Yes. Okay. May kanta, no? Sa Corinthians, for you are a new creation. The old is gone. Behold, the new has come. Bag-o ka na. In your spirit. Sa imo spirito, bag-o ka na. Siyempre, wala pa Kaya ang una nga ma-redeem, tandaan nyo niya, ang una nga ma-redeem ang imo spirit. Okay? Ang una nga maluwas ang spirito mo, kaya mo nang nag-connect sa Ginoo, mo nang nagabalik sa imo sa Dios, nag-reconcile sa imo ang spirit. Kag depende kung sino ang ginapakaon mo, ang spirito mo or ang imo flesh, amo nang ma-dominate sa imo. Kung permi mo ginapakaon ang spirituhanon mo nga spiritual life mo, sang pulong, mangin mabakod ang imo soul, ang imo nga kalag sa spirituhanon nga kinabuhi. Pero kung permi kagatanaw news, permi kagatanaw kay Vice Ganda, permi kagatanaw sa sa mga putos ang ibos, ang ginapakaon mo ang imo nga unod. Kung pakanon mo ang unod mo, anong matabo sa unod? Mangindi ka na, wala ka, mahuyang ka sa spirituhanon nga kinabuhi. Pakana ang imo spiritu. Amen? Hindi pagpatuyangi nga pakanoon mo ang imo nga flesh. Amo gani nga we have to crucify the flesh. Hambal gani ni Jesus, anyone who wants to follow me must deny himself. I-deny ang imo nga self, ang flesh. Pick up your cross. And what? Sunod sa Ginoo. 3 ka process. Deny ang imo nga flesh. So, ang gina-purify mo ang flesh. Pick up your cross. Anong gasimbolo sang cross? Anong gasimbolo? Ha? Suffering. Or death. A burden. So, diri sa kalibutan, natural nga may burden ta. Kag may suffering. Kaya pa ta di sa kalibutan mo. Kag bagsunod sa kay Jesus. Simple? Simple pero budlay, no? Sige lang. Padayon lang kita. He who commanded, let light be, or let there be light, and light was, is the same was shown in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Ang himaya sang Diyos, ang Shekinah, kabati mo Shekinah? Shekinah, glory of God, it is the face of God, ang iyang countenance, nga ginapakilala niya, pinaagi kay Jesus Christ. Pinaagi siya kay Jesus. Next bro. Manog tapos ta. Jesus Christ is the firstborn, prototokos, no? Prototokos, nambal ko na ni Kaina from the dead. Okay, hindi lang tamag ko na. Sige, padayon na ta bro, na-discuss na. Preeminent, no? Si Jesus kuno, siya ang una sa tanan nga butang. In importance, in honor, in exaltation sa tanan naton nga kinabuhi. Anong butsing anon sini? Kung striktohon tagid sa tanan mo nga pagginawi, dapat siya ang una. Maglakat ka lang, magsakay ka lang sa jeep, Jesus. Magkaon ka lang barbecue, Lord Jesus, salamat. Magkanta ka lang, Lord Jesus, para sa imo. Nakuha nyo? Siya tanan. Mo gani nga preeminent, predominant, no? Kag embedded in each of these glorious references, the person of Christ, He is the head, the beginning, the firstborn, the preeminent or predominance,
is the idea that Jesus is first. Siya gidyang una, ya? More than anything else. Even more than your problem. More than gina siya dapat. Next, bro. Because it is all about Christ. Kaya sa aton kaluwasan, may arab lang nagatudlo. No? Pamatiin nyo. May nagatudlo subong nga ang kaluwasan ko no, pinaagi sa aton binuhatan. Binuhatan nga hindi pa kompleto kuno ang binuhatan ni Jesus hindi pa complete, ikompletuhon ta kuno. Pinagi sa pagbuhat sang maayo. Be careful lang kay tanan maghambal ni Jesus ara siya sa cross, naghambal siya, it is finished. Tetelestai. No? Or it is paid in full, it is in fullness. Nabayaran tanan. Meaning to say, ang work of salvation is already done. Tapos na. And all we have to do is to believe. Nakuha nyo? Yes. Sige. So, importante gid na, ngang imo kaluwasan, tapos na. All you have to do is to obey and to follow Him. Deny yourself, pick up your cross, follow Him. Amo na iya dapat. Hindi nga kompletuhon mo pa by your good works. Hindi na. Amo nang ang sunod sina is to deny yourself, pick up your cross, follow the Lord. Meaning to abide in His teaching. Okay. Ari may mga pamangkutanon, diri mga utod. Mamangkuton ko lang, kamo na lang niya pati ha. Because it is all about Christ, tanan para sa iya, for Him, para sa iya. Through Him, pinagi sa iya, kag to Him, pakadto sa iya. No? Nagkapatigid bala kita sina. Do we really believe that? And more than that, do we live? Nagkakabuhi bala kita like that? Is Jesus really the preeminent or the predominant one in our lives? Yes, He is very, very important to us. Nag-invest kita time, no, sa pag-serve sa iya, sa pag-pray sa iya, sa pagpakita nga palangga ta siya. But it is not enough nga si Jesus have prominence. Buti nga nun sang prominence, okay, aral lang dahil Jesus, importante na siya. Importante si Jesus, no? But He must have preeminence. Maghambal ta preeminence, it's more than being prominent. Above o on top gid siya dapat pirme. Jesus cannot simply be on our top list. He must be everything. Kanan-tanan siya gid. Sige bro, next. Takeaway. In the same way, the preeminence of Christ also challenges us who call ourselves Christians with uncomfortable implication. Do we want to be called Christian or do we want to be a Christian? May kinalain ha. Kaya kung tawgon ka lang a Christian, ay Christian na siya. But do you really live like a Christian? Kaya kinabuhi niya mo. Or number 2, do we want to be thought of as yielded to God's will? Nagasunod ba kita sa kabubuton sa Diyos? Or do we want to yield to God's will? Thought of, buti nga no, nagapanumdom ka na, nagasunod mo ako sa kay Jesus, okay lang na. Or nagasunod bid ka. Do we want to appear what matters most to us is Christ, or do we want Christ to matter most? Naman yung mga palamungkutan, no? Are we satisfied with the finish of Christ-likeness because it is good enough for others? Or do we want to be like Christ? May kinalain. Every time we follow Christ, every time we want to be like, or we want to be like Christ, gidya, we are being ginakuha kita sa aton comfort zone. Ginakuha ka sa comfort zone mo, kag ginapagwaya ka. Mga utod, kung kontento ka na sa imo kabuhi, happy ka na sumong sa imo kabuhi, delikado ka. Kontento ka na, okay lang kuya. I'm good. Wala problema. Easy. Delikado ka mga utod. Kaya ginakuha kita sa aton comfort zone, kag ginabutang kita sa isa ka point nga uncomfortable, inconvenient. Why? Because, why? Nga ginakuha kita sa aton comfort zone? Because gusto sa Ginoo magsalig pagid kita sa iya. Magtuo pagid kita sa iya. Kay kung ara ka na sa imo comfort zone, wala lang. Mayo man ara si Jesus, mayo man wala. Tama? See? Next bro. Ma-close na ko. Do we want to do and say the kind of things we would say and do if we were seeking ha? Ginapangita mo nga ma-honor si Christ above all others, or do we want to honor Christ
above all others. Kamu na answer. We should pray that the tension in those annoying questions settles down upon our soul, ministering to us and encouraging us toward the true exaltation of the Son as supreme, predominant, or preeminent. Amen? For that is the position that He alone occupies. Siya lang gid dapat. Amen? Mga muyo ta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amay namon sa langit, nagapasalamat gid kami Ginoo sang imo pulong, Lord. Salamat sa pagpakilala nimo, sa pagpaalinto nimo, Lord God. Kung sin-o gid ikaw, pinaagi sa imo pulong. Lord, hindi ka gid namon makilala, kay hindi namon matungkad ang imo pagka Dios. Even ang imo pagkatao, Lord, hindi namon matungkad. Pero nagpakaubos ka nga Dios nga nangin tawo para lang gid maintindihan namon ang imo kaayo sa amon. Lord, sa sining higayon Ginoo, pangamuyo ko, nagapangabay ko nga sa mga nagapamati sa akon nga tingog, nga kung sino man ang budlayan, nag-struggle, nag-problema subong sa iya kinabuhi. Siguro utod may ginabatyag ikaw, may problema ka sa imo lawas, may kasakit, may cancer ka, kag sa tanaw nimo do wala na pag-asa ang tanan. Ginahambal ko subong sa imo nga may pag-asa. Or ikaw basi miara ka sa isa ka sitwasyon nga kadako sa imo problema. Nga daw feeling mo hindi nagin makaya. Utod, ginahambalan ko ikaw subong, may pag-asa ang tanan. Samtang ikaw ginhawa, lakat diri sa kalibutan, may pag-asa ang tanan. Pinaagi kay Jesus Christ. Pagtawag sa iya, pagsinggit sa iya, pagpamati sa iya. Kay dira mo makilala kung ano siya nga Diyos. Isa siya ka Diyos nga hindi naton maintindihan. Pero mabatyagan naton ang iya kaayo. Gani sa siningation, ginaagda ko kamo nga commit liwat sa aton nga kinabuhi sa Ginoo. Magpiyong lang kita, kag pangamuyo, pamati lang kamo sa akong tingog. Amay namon sa langit, pasalamat gid kami Ginoo sa kaluwasan nga ginhatag nimo pinaagi sa paghatag nimo, pagpadala nimo sa imo anak na si Jesus diri sa kalibutan. Ginabato namon ang iyang finished work diri sa kalibutan Ginoo. Pinaagi sa pagpatulo sa iyang dugo, sa pagpurify, sa paglimpyo sa amon mga sala. It is as if wala kami nakasala Ginoo. And Lord, sugod subong ginarecommit namon kaugalingon nga himuon siya nga Lord nga Ginoo kag Savior mangluluwas sa amon kabuhi. And Lord, ginagdaman namon ang ambalaan nga Espiritu, ang Holy Spirit, sa pagpuyo sa amon nga tagipusoon, kag mag-take over sa amon kinabuhi. Tudloi kami sa pagpangabuhi sang Kristohanon, sang isa ka bulahan nga kinabuhi, nga makapaangay sang iyang makapal-please sa imo Ginoo. And Lord God, hambal namon, ginakomit namon nga sugod subong, mapadayon kami sa pagpangabuhi, suno sa imong gintudlo, suno sa imong nga pulong, sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo Ginoo. Amen. Palakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Sige. Amen and amen. Happy 30th Foundation. The past 3 decades have been great because of the Lord's goodness. Throughout 30 years, we have experienced the overflowing provision of the Lord through the generosity of His people. We have acquired the land commonly known to all as His Life Lote at Santa Clara Drive, Banga, Subay, where we currently build our Julius Hall. And since today is our Facility Sunday, we have our second giving intended for the renovation of our facilities. The small brown envelope is where you are to place your gift as the Lord leads you to give toward the causes stated above. And as you give, may the Lord bless the works of your hands. So padayunon ta ang aton nga pagdayaw sa Ginoo. Oo, sige. Sister Marichu, before that, may pagwa lang kita nga video sa aton nga celebration last
Friday. Bago ta mag-give, i-prepare nyo lang ang inyo giving. Yes. come, people will always go. When they come, we welcome them gladly. And when it's about time for them to leave, we release them wholeheartedly. God is taking this weak and this frail and not so special of an animal in order to show forth His glory. That is why glory in the church. Welcome! And this is our 30th Foundation Celebration! Glory to Him in the church and in Christ Jesus through all generations forever and forever. The glory of God is limited in His handiwork. His handiwork is called the church. And the church is the most imperfect being and personality on earth. Once again, happy 30th Foundation Day! So padayunon tang pagdayaw sa aton Ginoo pagi sa aton nga paghatag sang tithes and offering. Pero gina-invite ka mo na magtindog kag sa ipaghatag sang aton nga tithes and offering. May basahon lang ko Lucas 7:35-36. Hambalya karon may isa ka paraseyo nga nag-agda kay Jesus nga magkaon sa iya balay. Gani nagkadto si Jesus kag nagkaon didto. Sa sina nga banwa may isa ka babayi nga kilala gid nga makasasala. Pagkabati niya nga didto si Jesus sa balay sang paraseyo, nagkadto man siya didto. May dala siya nga pahamot nga nasulod sa tibod-tibod nga ginhimo halin sa bato nga alabastro. Nagpalapit siya sa likod ni Jesus sa may tiilan dampi. Kag didto naghibi siya nga nagatulo ang iya mga luha sa tiil ni Jesus. Ginpahira niya ini sang iya buhok kag ginhalukan. Pagkatapos ginbubo niya sang pahamot ang tiil ni Jesus. Magatindog kita kag mga muyo. Ginoo, nagapasalamat gid kami kay ginpakita mo gid Lord ang isa ka ihemplo sang extravagant nga paghatag. Salamat gid Ginoo kay makahatag kami tungod lang gid sang imo nga grasya. Nakita mo gid Lord ang tagipusoon sang tagsa-tagsa nga maghahatag kag ikaw lang gid Lord ang magagamit sini Lord na madayaw kag matib-ong ang imo nga ngalan. All these things we pray in Jesus name. Amen. So maghahatag kita ang brown envelope amo nang sa facility sa aton nga building kag ang puti amo nang regular nga aton nga tithes and offering. Mas dako sa salwa ko, mas dako sa kapirdihan ko, mas dako sa kahadlok ko. Itugan mo tanan para sa amo. Gintuga mo tanan para mag-alab
puso, kita nag-aalagad sa Diyos nga nagluto sa demonyo. Ang Diyos nga nag-apin kag nag-ayo sa imo. O Diyos, ipakita ang kabaskog mo. Sige, magtindog ta. I-receive tang blessing. No? I release blessing sa inyo tanan. I release healing sa inyo tanan. I release provision sa inyo tanan. I release goodness of God into your lives. I release relationships to be restored. I release deliverance sa mga oppression, sa bondages, sa mga slavery. I release you. Have freedom in the spirit.